idugang sa mga gamit niya. Nag-donate man kahapon para sa paano makabulig kita. So salamat sa tanan-tanan. So yun mga kulot, gapanipon ako sa mga gamit ko subong para ihatag to sa idugang hatag sa Maria Cristina nasunugan. Ari may mga t-shirt ako diri sa mga panghatag. Ang mga wala ko naman na usar. Aray. Ang ginagamit ko man actually ang ibang pangbalay, pero mas na ano ko na decide ako nga panghatag na lang mga ibang ko nga gamit para at least kung manglaba ko bala gamay na lang. Okay man lang ano ubala ba suksok mala. At least bisan paano makabulig-bulig kita. Pero kung kamo may mga gamit nilang ano nga wala na lang usar, masigagutok man lang dala sa inyo, mas mayubid nga no nga matatagtanan sa mga nagkakinahanglan para makabulig man sila bisan pa paano. Do bangali mga ano ni mga pool, may kabilang mga t-shirt ko nga ipanghatag. Pero ano pang balay sa iba. Tapos mga shorts ko. Ari panghatag ko man sa ano sila. Mga short ng ano magamit din siya. Basi kamo may ara dira mga gamit, PM nyo lang ako or comment sa sining video para ma-update ko dira. Pag yung mga pantalon man ako, ari mga skinny ni siya. Skinny ng mga pantalon. Sorry. Hatag ko man eh. Tama ko pang hatag. Kaya mga kulot kung ano, kamo may mga solusyon brother ang mga gamit, PM na kamo or comment ako sa sining video para mahatag taman sa ano sa mga nasulugan. So maghalo ang tanan-tanan sa adlaw, kag salamat sa talang nga suporta sa aton nga page. Subong adlaw mga kulot, July 3, Martes nga adlaw, gapanipon ako sa mga gamit para ihatag sa mga nasulugan.